Mga kapuso, bakante nga lote nga ginhiwatan sa pauwak sa barangay Pandak Pavia, Ginaligar, ginapanag-iyahan sa isa ka retirado nga pulis. Pila ka barangay official, wala kuno idea sa illegal nga aktibidad sa barangay. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok live sa barangay Pandak Pavia, Iloilo. Zen? Jirt ginakabig sang Pavia Police nga makaalarma ang pagkadakop sang 26 ka mga lalaki nga naaktuhan nga nagapauwak diri sa Pandak Pavia. Diri sa bakante nga lote nga may madamo nga inugbulang nga manok, natabo ang pagpang-raid sang kapulisan sa mga nagapauwak sang manok sa barangay Pandak Pavia, Iloilo. Sunod sa kagawad sang barangay nga nagaserbe nga officer in charge sang barangay Pandak, ginapanag-iyahan ang lote sang retirado nga pulis nga si Colonel Pabalan, apang madugay na nga wala ini nagatener sa ila puloy-an. Based sa record diri sa barangay, balaan namon kay isa na sa una nga mga mo homeowners ang balay nga naka-attach ang compound nga ang area nga na kay Sir Pabalan na siya. Pero sa subong kay hindi ko lang ma-validate gid kon siya pa ang tagiya kay daw na post na ligad nga for sale na ang property eh. Ginpahayag man sang barangay kagawad nga wala sila makahibalo nga may illegal activity sa lugar bangod ang pagdumdum nila manukan lang ang lugar. Una na nga ginpahayag sang kapulisan nga kada Domingo nga may pauwak sa barangay Pandak. Actually nakibot gani kami ma'am diri sa barangay nga nag-coordinate lang ang pulis kag nagtawag sa amon nga amo na ma-witness kami didto sang ilang nga raid kay so far diri wala gid kami nakabaton sang mga reports nga may mga gapauwak dira mo. Mataas ang pader pasulod sa lugar kag indi kitaon sa dalan. Gintingwan sa news team nga makuha ang bahin sa nagaistar sa duta apang wala nagagwa ang caretaker sa manukan. 26 tanan ka mga lalaki ang naaresto sang naaktuhan nga nagapauwak samtang madamo pa ang nakapalagyo. Sa 26, isa lang diri ang residente sa barangay Pandak kag ang iban lunsay mga pangayaw. Nagapabilin nga preso ang 24 ka mga suspect. Napailan kahapon ka kaso. So duwa na ang nagpiyansa kag nakagawa naman kagabi. Dugang pa sang kapulisan, padalman pa nila ang investigasyon agud makilalan kung sino ang nanguna kag naghaylo sa pagpauwak. Jirt, bangod sang insidente, nagapatigayon na sang regular nga pagpatrolya ang mga barangay tanod agod masiguro nga wala sang illegal nga aktibidad nga pagatigayunon diri sa sulod sang subdivision. Jirt? Madamo gid nga salamat sa update kapuso. Zen Kilantang Sasa.